kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma. May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba na ko kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapa-boost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 14 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. Mayong hapon sa aton sila nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatune na dila karon
Sa aton sininagasigabong frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa mga radyo, no? Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ara na kamo dira, syempre, no? Ang mga kabombo naton nga naga-enjoy sa aton siniyang pag inupdanay diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? Ang aton siniyang palatuntunan nga pinasahi kaglain sa iban. The lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ang aton siniya pag inupdanay diriya makaulu-unwind kitaya sang makadali, no? So just relax, sit back, take it easy mga kabombo. Sa sulod sa malapit isa ka oras ulu-unwind kita diriya, no? Pinaagi diri sa aton siniya palang tuntunan. So si Miss Jazz na ang bahala sa inyo mga kabombo. Sa sinig adlaw, oy, pet sa 5 na kita sa bulan sang Mayo, tuig 2022 mga kabombo. Ay, dali na lang gid, no? Mayara na lamang kita sang 4 ka adlaw. 4 days to go. Kaghiwaton na ang aton siniyang ginakalangkagan, ginahulat-hulat ang Mayo 9, tuig 2022 nga national and local elections. Updanay kita diri mga kabombo, diri naman kami sa amon siniyang ang aton siniyang pamilya diri sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, mga kabombo. Inupdanay kita diri pinaagi sa pag-serbisyo sa inyo via The Vote 2022 election coverage. Ready na kamo dira? Ready naman kamo magpulaw-pulaw? No? Especially sa adlaw sang Mayo 9, sa Lunes na. This coming Monday na. Pero antes kita magtakboy, kag magmangin masako sa bulan sang Mayo nga ni, especially sa Lunes, Mayo 9, mga kabombo, hindi ginaton pagkalimtan ha, ang bisperas sang May 9, 2022 national and local elections. Bisperas, Mayo 8, ikaduha nga Domingo sa bulan sang Mayo, baw adlaw anay ni nanay. No, dumdumo naton nga antes kita iya magratsada sa Lunes, mga kabombo, no? Dumdumo naton anay si nanay. Okay? Bisan medyo layo-layo kita abi kay nanay, kag alang-alang gid mag-travel ka daw ay ban ato sa abroad, pero ang pagdumdum kay nanay, although nga Mother's Day is not only every second Sunday of the month of May, same thing with Father's Day, it's not only the third Sunday of the month of June, nga makadumdum kita sang aton sining mga ginikanan, kundi adlaw-adlaw nga tanan. Pero sa maabot nga Domingo, special day ni nanay. Advance, happy Mother's Day sa aton sining mga Iloy, no, sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos sa kalibutan. Adlaw ni nanay. So bisan ano lang da, bisan just a simple visitation, no? Your presence alone is more than anything nga mahatag naton sa kay nanay, no? Mabisitahan naman naton si nanay kay halog-halog na kita diri mga kabombo, no? Sa aton siniyang sitwasyon bangod sa pandemic, pwede na kita makabulobisita sa kay nanay, no? So see you nanay, no? Ako dira nga nanay Mildred sa Airport Subdivision ay hoa. Nay, I love you very much and advance happy Mother's Day. See you soon. Especially this coming Sunday, no? So kung may ara ka mo dira nga iga-greet, no, advance happy Mother's Day, padala na kamo. Diri sa aton sininga kahapon namang program, basa-basa kita sa inyo siniyang mga kasaysayan, mga kabombo, no? Diri sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang. So padala na kamo, pinaagi sa aton siniyang Facebook Live. Padala kamo dira sa inyo sininga mga kasaysayan sa Facebook Live, kasaysayan
sa mga greetings ninyo. Advance Happy Mother's Day sa Facebook Live o sa comment section. Kag subuman dira sa aton nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Pwede ka mo dira ka greet no as early as this mga kabombo no. Temprano pa i-greet na naton si nanay sa happy full of blessings nga Mother's Day. Kay this coming Sunday, Mother's Day special. Espesyal nga adlaw para sa kay nanay, sa kay mama, sa kay mommy, sa kay lola, kay sa kay granny, no? Advance happy Mother's Day. So antes makita magburo-barakat sa Lunes sa May 9 sa eleksyon, dumdumo naton anay, bisa kita anay kay nanay. Pangayo makita blessings kay nanay kung sino ang aton siniiya nga butuhon. Kay si nanay bayaya una na iya sa duyan. Kita ay gapadulong pa lang yan si nanay nato niya nagapauli na. Nagapahuway-huway na gani bangod kay ang tuhod sakit na. Bangod sang pag-travel, panglakaton sa sining dutang luhaan. Tiara na sila sa kilid, nagapuhay-huway na. Sa edad nga mga 60, 70, 80, 90, sin more than 100 ba kanami, no? Ate, sige bisan nanulanda, gamay nga paghatag tribute sa kananay. Pero kung ikaw may ara ka mo diya sang capability, no? Especially sa bayan sang financial, nga matagan si nanay sang special day, why not? It's just a one day tribute to nanay, no? Ang iya siniya pagdala sa aton, sa iya sini taguangkan sa sulod sang siyam kabulan. Ang iya siniya nga pagsakripisyo, no, sa pagbunag sa aton, mga kabombo, no? Nga ang iya sini isa katiil ara sa duta, ang isa ara sa lulubngan. Bangod sang grabe nga hindi basta-basta, no, ang pagbunag sa isa ka special or sa isa ka precious life sa sininga kalibutan. Pinaagi sa kay nanay. Ang iya sininga pagpadako, pagbatiti sa aton humalin sang una kita din na nag-uha sa kalibutan. Hasta na subong bisan gani may mga kabataan na kita, may pamilya kita, nanay sa gihapon ang aton siniiyang nga kadtuan kag ginadulugan, no? Wala sang may makatupong hindi pwede mabayaran ang ginhimo nga sakripisyo ni nanay. That is why as early as this, nanay, thank you so much, no? Salamat gid. From the bottom of our hearts, kami nga mga kabataan nga nangin nanay naman. That is why nga naka-intindi man ang mga kabataan nga nangin nanay na naintindihan na nila kung ano ang papel ni nanay nila kay sila nanay naman. So thank you so much. We're forever grateful. Bisan sino ka pa dira nga nanay, kada isa sa aton, para sa aton niya, ang aton siniya nga iluya, the most and the best nanay in the whole world, no? Imo na iya diretso sa paghambal because that is your nanay. That is why mine also, si Nanay Mildred, is also the best nanay in the whole wide world. Kamu man, I'm sure, amo man na, kamu man may chance kamu nga maghambal. My nanay so and so is the best nanay of all. Happy Mother's Day. Advance happy Mother's Day. Padala ka mo ha sa inyo siniiya nga mga greetings diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag syempre pa, I would like to take this opportunity also to invite you also, no? Kung may ara ka mo dira sang pinasahi nga kasaysayan angot sa kay nanay, buhi pa man si nanay, mas manami nga buhi pa si nanay, ataga naton siya sa tribute, or pwede man, bisan ato na siya sa pihak nga kinabuhi, kay hindi man nato niya mapulong ang ginatuwag kamatayon, no? Death is inevitable, so nasiling ko na. So kung ato naman siya sa pihak nga kalibutan, hindi man na iya limtan ang iya siniiya nga papel bilang nanay sa aton kita diri nga padayon nga nagakabuhi diri sa kalibutan, no? So I am encouraging you and inviting you, no, to
share your story about nanay. The best si nanay. Adumduman ko sa una may mga promos pa kita, no? Damo-damo na kita nga mga istorya ni nanay, ginatagan tribute si nanay, pati sa kahapon lamang promo. Pero sa subong, since wala kita promo, may premium man kita o kung wala, may promo man kita o kung wala, no? Padala ka mo sa inyong makasaysay ni nanay with matching pictures ni nanay and your whole family, no? Istoryahan ta si nanay, itibong ta si nanay, no? Ihatagan ta sa tribute si nanay. Pinaagi sa pagpadalada ninyo sa inyo sining mga true to life story about nanay. O gakabuhi pa si nanay tubtub karon o kun ato na siya sa pihaka kinabuhi, no? Let us give tribute to nanay, no? I-email lang ina sa ato si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? Pwede man sa mga nanay nga nagnanay-nanayan lang bala, no, nga hindi mo gid man nanay pero ang papel daw kaangay ni nanay, no? Ang imo siniiya nga ginakabig nanay, no? Pwede man si tatay nga nag-uyat sang papel bilang nanay. Pwede gid. O anybody nga amo iya ang nagbatiti sa imo, nagpadako sa imo, sobra pa sa ginikanan ang imo siniiya nga pagkabig, no? Pwede gid. Ipadala na, no? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? In small letters, mga kabombo. Hindi gani ipadala pinaagi sa koreo, pinaagi sa post office, no? I-address lamang sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Aber, ipadala na. So advance happy Mother's Day sa aton sinitanan nga mga nanay. By the way, sa aton siniiyang nga mga nagapareser na dira sa aton si Facebook Live, hello and good afternoon. Padala na kamo sa inyo si mga greetings dira ho. Advance happy Mother's Day sa inyo pinalangga nga nanay. Basahon ko dugay-dugay, no? Subuman sa aton sa YouTube channel, no? Padala ka mo dira sa inyo si mga greetings kay advance happy Mother's Day kay aton ina pagkabasahon diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Okay na kita dira mga kabombo. By the way, special nga panawagan, no? Importante nga panawagan sa liwat. Ginapanawagan naton sa tanan nga may mata abyan ka mga avid listeners ni the late Bombo Nenen Barnuevo, no? Si Daisy Barnuevo nga iya siniiya nga bangkay yara karon haya sa Sitio Balcon sa may barangay Suwa, San Dionisio, Iloilo, no? Pwede ka mo dira ka visit. Ang lubong ni Bombo Nenen Barnuevo sang DYFM Bombo Radio Iloilo, mga kabombo, sa maabot na nga Mayo 15. O buwas abi or sa Domingo, Mayo 8, sa dason pagin nga Domingo, May 15, Sunday, las 2 ang takna sa hapon, ang lubong ni Bombo Nenen sa may Bagakay Cemetery. No, igadulong siya sa iya sinikatapusan nga palahuwayan dira sa may Bagakay Cemetery, mga kabombo, no? So, for your information, sa mga himata ni Bombo Nenen, ni Miss Daisy Barnuevo aka Bombo Nenen, ang queen sang panawagan. Hindi ta ginamalimtan na yan siniya nga tingog, ang yan sini pinasahi nga tingog nga para lang ginaiya kay Bombo Nenen, no? The late Bombo Nenen Barnuevo. So again, our condolences sa pamilya. Ano panawagan, nagapahibulo ang Barnuevo family. Kag diri man sa aton siniiyangan nangin pamilya ni Bombo Nenen for so long years. Yari anay ho mga kabombong aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si mga suki, no? Ang ginapabugalta nga mga produkto sang Bombo Music Festival. Ang tuigan nga paindis-indis sa pagkompose sa mga original beautiful songs sang Bombo Radio Philippines sa Bombo Music Festival. Sa sining hapon aton pamatian ang isa ka ambahanon nga
para sa akon timing gid sa aton sini nga sitwasyon kay nagabalatian kita bangod sang pandemic. Salamat sa Dios kay ti naghaganhagan na, pero ang pagbalatian sang bugos nga katawhan sa bugos nga kalibutan, pinaagi nga gin pandemic nga ini sang COVID-19, mga kabombo sa sini nga virus. Ti sa subong ang iban may ara pagid man mga nagasufrir mga pasyente, no, kag naging positibo sa COVID-19. Ang aton siniiya nga ginasinggitan, no, shout out sa kalangitan, Lord, ayuha ako. Lord, ayuha kami, no? Lord, heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Heal our land totally. Father God. So, ang ini nga bahanon, nga ginatiguluhan, Heal Me, produkto sa Bombo Music Festival 2019. No? Katahom sa iya nga mensahe, mga kabombo, gin-compose ni Eugenio Corpus III, kagin interpret ni John Ray Lumerio, mga kabombo. Ang ini nga ambahanon angot sa Lord, ayuha ako. Isa ka ambahanon inspired sa mismo isa ka bulungan, isa ka matahom nga bulungan, suno pa sa kay sa aton siniiyang composer nga nakit-an niya, nasudlan niya kung sa diin ang mga pasyente diri naga suffer sang mga terminal condition and might be waiting for the final verdict to be given in continuing to live or walking to the depths of death. So, ang ini nga ambahanon parte sa pagsyagit, sa pagpangamuya, Lord, heal me, ayuha ako. Mga kabombo yari, aton si pambukas nga bahanon para gid, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si mga suki. Ang bahanon, heal me during that grand performance night sang Bombo Music Festival 2019. Yari aton pamatian kaglantawan sa Facebook Live. Ang ambahanon, Heal Me. Open my eyes, can't find my way in the dark and lonely road. I try to walk, but my legs are hurting deep inside. Each step I take, I fall down like a heavy load. The flowers bloom and they simply wilt and die. Without the water that you give them to live, you've been the sun and the flame through my life. The echo that I hear, the glory that you give. Heal me when the pain is deepening, I can't break away. With your open palms and embrace me night and day. Heal me when I'm broken and I can't move. I wanna be there beside you. The flowers bloom and they simply wilt and die. Without the water that you give them to live, you've been the sun in the place
Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo. Amoy ito ang aton si pambugkas nga mahanon Hilme, no? Ang ambahanon sa nasiling na naton nga compose ni Eugenio Corpus III kag ang tag-amba, no? Kanami man nga si John Ray Lomerio, mga kabombo. Produkto sa Bombo Music Festival 2019. By the way, mayara kita sang isa ka just in report, mga kabombo, no? Dira sa may newsroom sa DYWB Bombo Radyo Bacolod upod sa kay Bombo Zaldi Foro, no? Yara si Bombo Zaldi sa linya. O sige, angot ini sa bahin sang mga liderato, no? Sa bahin sang liderato sang Philippine National Police, mga kabombo. Ato ni baloon kung ano, yara sa aton sa linya, si Bombo Zaldi Foro II. Bombo Zaldi, come in. Yes, Bombo Jazz, apat ka adlaw na Bombo Jazz antes ang aton nga May 9 election, gin-appoint na ni Presidente Rodrigo Duterte ang panibag-ong PNP chief o kung sa aton nga Philippine National Police nga bulos kay General Leonardo Carlos sa Bombo Jazz, no? Ang bag-o nga PNP chief sa Subong ini sa si Lieutenant General Vicente Danao Jr. Bombo Jazz. Ini ang ginanunsar mismo ni Interior Secretary Eduardo Anyo subong nga adlaw no Mayo 5 Bombo Jazz. Kaga ini siya si Danao, si Police Lieutenant General Danao ang gin-appoint lang siya sa Mayo 1 lang din butang ni sa PNP Directorial Staff o ni kaapat bala sa pinakamataas nga pwesto sa PNP si apang bangod yang si General Leonardo Carlos naglabot na sa iyang mandatory retirement age ang 56 anyos ang Domingo sa Domingo Bombo Jazz sa Mayo 8 no ma-retire na si General Carlos busla ni siya ni Danao. Si General Carlos ang nagserbe sang 6 ka bulan samtang si Danao naman niya medyo malawig-lawig pa ni Bombo Jazz ang iyang termino kay ang iyang retirement age sa Agosto pa 2023 next year pa Bombo Jazz. Si Danao ini siyang ika-28 na nga chief sa aton nga Philippine National Police umalin niya sang 1991 kag ika-8 sa idalom niya sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte Bombo Jazz. Okay. Amoy na ang aton nga breaking news sa Bombo Jazz gikan diri sa newsroom ini si Bombo Zaldi Foro II para sa Babansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radio Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Zaldi Foro II, mga kabombo, no? Amoy itong aton sining just in report. Gen balita sa ato ni Bombo Zaldi nga si Presidente Rodrigo Duterte, no? Ang nag-designar na sa kay Lieutenant General Vicente Danao Jr. bilang officer in charge, no, OIC sa Philippine National Police. Sunod pa sa kay Department of the Interior and Local Government Secretary DILG Eduardo Anyo. Subonggid nga adlaw mga kabombo Mayo 5 tuig 2020. Si Lieutenant General Vicente Danao Jr. na currently nag-uyat sa duwa ka mga key positions, no? Sa bahin sang National Police Agency. Hepe sang Directorial Staff kag subuman Deputy Chief for Operations, Officer in Charge, or 3rd and 4th man sa police ranks. Kasi nasiling na ni Bombo Zaldi, mga kabombo, ini siya ang magabulos sa kay General Leonardo Carlos, who is set to retire on May 8 this coming Sunday, mga kabombo, no? Baw ang bispera sang pinili ay magapahuway na ya, ma-retire na ya, no, si ang outgoing, no, ang magaretero na.
PNP chief, no? General Leonardo Carlos, mga kabombo. Amo na siya ang commander sa PNP Security Task Force para sa upcoming national and local elections sa Mayo 9. Si Danao, nga miyembro sa Philippine Military Academy or PMA Sambisig Class of 1991, among isa sa mga ginatawag Davao Boys or among those who served in the Davao region sang time ni Presidente Duterte sa didto abi sa local government official or pagka-local government official ni Duterte dito sa Davao. Gin hambal ni Anyo ngati sa idalom sang layi, suno pa sa ginasaad sa layi, ang presidente sang republika can no longer implement a permanent appointment for executive positions except temporary appointments if there will be an issue on public safety or it will endanger public safety or it will prejudice public or sabahin sa aton siniyang ang ginaano diri no ginapatuman mga kabombo no sabahin sa public service. Duga nga detalye sini mga kabombo no aton sina kumplituhon ang pag-assign na sa kay Vicente Danao Jr. bilang PNP OIC mga kabombo no ni President Rodrigo Duterte sa pila ka mga public affairs program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. By the way, good afternoon lang gid sa aton siniyang mga suki, no? Si Jose Michael Hayibo Gilien, si Jejury Polana, mayang hapon. First time ko nga nakabaton sa kay Jejury Polana sa mensahe, no? Sumuma si Carl Alfred Sola Hamandre, dira sa Mayla Carlota City. Upod sa kay lola niya Evelyn Sola kaga iya sining my mother Little Hamandre advance happy Mother's Day. Wow, kanami sa ngalan ni nanay no si Little Hamandre. Advance happy Mother's Day. Si Ringo Vinco mga kabombo, good afternoon. Sa imo Ringo Vinco kaga Rizal de Alunan, good afternoon. Ari naman kami kapamati sa imong programa. Tupad sa radyo, sang akon sining apo. Babatean na lang. Mabugnaw mo nga tingog Miss Jazz. Happy na siya. Advance Mother's Day. Happy Mother's Day. Sa imo Miss Jazz. Oh, likewise sa imo Rizal de Alunan. Sa kay Isabel Cantela sa YouTube channel naton watchers, ara naman Susan Salas, kag Subuman Jovi Sargent, Mami Jovi Sargent, advance happy Mother's Day. Ara siya sa iya sini iya nga car while traveling. At the same time panyapon man We are out and about, Miss Just finished our tap dancing lesson. O kanami lang niya sang sa ano ni Mami Jovi Sargent, no? Dira sa may New Zealand kay tulutap dancing lesson. But your program is still with us. Thank you. Ivan Cerveza, good afternoon. The best si nanay ko, Miss Jazz. Sinungalan ni nanay mo, Ivan. Judeline Cautivar, Miss Jasmine hapon sa tanan nga tagpalamati. Tamyaw ko lang akong lolo Canuto Cautivar, gapiyong-piyong gid sa papamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Kag kay Vicente
Luto Esperanza Cautivar. Judeline Cautivar, hello? Good afternoon. Nagapa-lingaw-lingaw Annabelle Marhen, hello Miss Jazz. Hello there Miss Jazz. Hello there Annabelle. Good afternoon. Wow, I miss you. Pasensya, medyo gabi na diri. 11:42 p.m. Diri sa may, am I right, no? Sa Canada. Sa Vancouver, no? That's why katulog-tulog na ko early for my health sake. Si Denden, 26 Paruhinog, greet lang ang Paruhinog family. Sige Si Denden nga nagapangidalon sang 26 anyos, no, ginagreet niya sa ni pamilya ang Paruhinog family. Antes ako magbuya, by the way, sa kay Sir Leo Baygar. Miss Jess, kamusta? Greet lang ko sa kay Patricia Baygar. Tatay ko Amando Baygar Jr. Balangigay, Pontevedra, ari kami diri. Nagpamati. Suki sang Bombo Radyo. Salamat. Antes ako magbuya sa pila ka mga panumdum, yari aning aton sininga kahapon lamang. Today in history, ang pila ka tinipik ang matudtod nga kasaysayan, matudtod nga maragtas, no, sa aton siniya nga kalibutan. Let's go diri sa aton sini nga world history, mga kabombo, no? Ang aton siniya nga world history. FYI, para sa inyo siniyang informasyon, labi na sa bahin sa aton siniyang mga bagong henerasyon. Shout out sa aton nga mga kauturan nga mga midwives dira ay ho. Uy, nakaibalo-bala kamo nga subo nga adlaw o kung tagsa nga mag-abot ang pet sa 5 sang bulan sang Mayo kada tuig, ginahiwat sa bugos sa kalibutan ang inyong nga mga adlaw, no, sa aton siniya nga mga pinalangga nga mga midwives, no, sa bahin sang kurso nga midwifery. Kay subong adlaw, it's International Day of Midwife. Sadto, mga kabombo, no, sadto pet sa 7 sa bulan sang Mayo sang pinakauna nga gin-celebrate ang International Day of the Midwife sa tong 1991, no? Very first celebration of this kind of celebration called International Day of the Midwife. That was 1991. Mga 31 katuig na ang nakaligad. So sumugod sadto next year abi 1992, ti amo na to nga daw plastado na until now, mga kabombo. Despite of the pandemic, may mga virtual celebration ang aton sininga mga kauturan kag naga-spearhead, no, sa sininga celebration sa bugos sa kalibutan ang International Day of the Midwife. So sumugod sadto, ginahiwat na tuig-tuig ang ini nga selebrasyon sa bugos sa kalibutan. Kaginbutang na sa pet sa 5 sa bulan sang Mayo sa paghatag naman, no, pasidungog, mga kabombo, no, ginahatag o kung ginahatagan sang pasidungog ang aton si makauturan nga mga midwives. Ang idea sang paghimo sa isa ka partikular nga adlaw para sa aton si mga midwives kag sa bahin sang midwifery ang nagsugod sa tong 1987, no? Antes pa man sang first celebration sang 1991. That was 1987 sang ginhiwat ang 1987 International Confederation of Midwives Conference, no? Sang maginhiwat nga konferensya sa tong 1987, no? Ang International Confederation of Midwives sa pungsod the Netherlands. Dito ginistoryahan kung ano kaimportante ang papel sang midwife sa sa trabaho sang mga doktor kag mga nurses, mga kabombo. Labi na gid sa kabuhi sang nagabusong
kag nagabata nga iloy, no? Go hand in hand ni ang mga midwives sa kay nanay nga nagabusong kag nagabata. Kag ang mga babies mismo, no? So dito nila gin nakitaan ang kaimportante, no? Ang importansya sang ining klase sang trabaho, no? Ang pagka midwife. Sa nagabot ang tuig 2014, mga kabombo, gin celebrar man, no? Daw nangin madinuagon kag nangin halandumon ang selebrasyon sa International Day of the Midwives. Sa tong 2014, sanggin celebrate ini sa pungsod Iran kag sa New Zealand, no? Dira sa inyo, Mami Jovi, sang 2014 or sang 2014, no? Nangin espesyal ang amo nga selebrasyon sa International Day of Midwife dira sa may New Zealand kag sa pungsod Iran. Sumugod sa tutubtob na subong, mas sobra na 50. More than 50 nations all over the world ang nagaupod, kag naga-celebrate, kag naga-observe sa sining pangkalibutanon nga selebrasyon. Ang International Day of Midwife. Di ko maghambal kita midwife, ukon ang midwifery, hindi man ni basta-basta mga kabombo, no? Kag believe man kung ganit ni sa ilaya, no? Kung maghambal kita sang midwife, isa ini ka gin-trained, no? Full of trainings ini nga mga health professionals, no? Ay isa ka midwife, gin-train ini bilang isa ka health professional nga amo ang nagabulig, no? Sa mga healthy women sa tion sa ila siniiya nga pag-labor, no? Sa tion sa ila siniiya nga pag-deliver sang lapsag kag after the birth of their babies. Amo niyang papel gid sang isa ka midwife, no? Gin-train ini sila para nga babuligan, no? Go hand in hand sila sa mga sa mga babae nga nagabusong, naga-labor sa pag-deliver sang bata kag pagkatapos nga nabunag na ang mga babies, no? Midwives may also deliver babies at birthing centers or at home. Pwede gid sila makapabata, no? But most can also deliver babies at a hospital. Ang mga kababainhan nga nagapili sa ila sining serbisyo ining mga midwives, subong balaas sa subong, no? Base sa maragtas sang midwifery, wala gid sang may natabo nga komplikasyon sa tion sa ila sining pregnancy. Ang mga nanay abi, no? Nga nagpili sang serbisyo sang mga midwives, no? Kadamo ni nga daan sa ila sining levels of training mo, hindi man basta-basta ang aton si makauturan nga mga midwives. So kudos sa aton si mga midwives nga makauturan. Ining certified nurse midwives, no? CNMs. Ti amo ni sila yung mga registered nurses nga nag-graduate kung sa diin may accredited sila nga nurse midwifery education program, no? Kang nakapasa sa national exam. They can practice in all 50 states and districts, most especially dito sa my District of Columbia, sang dito nagsugod gid, nagsanyog, no? Ang ining papel, no? Ang ining kurso sang midwifery. Yara man, no? Wala labot sa certified nurse midwives or CNMs, yara man ang certified midwives lang, no? Ini sila yung mga non-nurse midwives nga nakaangkon sa bachelor's degree o kung higher in a health field, nakakompleto sa accredited midwifery education program kaya nakapasar man sa national examination. Mga kabombo, no? Wala labot sa CNMs, CMs, yara pagid ang certified professional midwives or CPMs
mga non-nurse midwives nga nakaagi training kag clinical experience sa childbirth, no, sa pagpabata, including ang pagpabata sa gwa sang hospital kag nakapasar man sa national examination, mga kabombo, no. Grabe ang hindi man basta-basta, no, ang training nga ginapatigayon sang aton si makauturan nga nagakwa sang kurso nga midwifery, no. Ang isa ka midwife, mga kabombo, makabig ini sila nga mga heroines man, no. May laki man nga midwife, no, mid-husband or sino ang first midwife? Pinakauna nga midwife, pero si ini siya mo ang nakaagi man nga pinakauna man nga nakakomiter sang malpractice sa midwifery. Amo ini siya si Floretta Diaz, isa ka Jewish midwife nga nagtrabaho sa Marshall sa tong early 15th century pa, no? Amo ni siyang very first midwife in the whole wide world. Sang 1403, pagkatapos nga iya siniagin serbisyohan nga babayi no sa under her care, ay nagtaliwan baya bangod sang postpartum hemorrhage. Kag ining si Floretta Diaz nga amo ang first midwife in the world, nangin pinakauna man nga midwife, of course, nga gin paidalom sa trials bangod sang medical malpractice, mga kabombo. So subong adlaw mga kabombo, no, aton gid ginapasidunggan kay natagan sa pasidungog ang aton si makauturan nga mga midwife. For today is International Day of Midwife, mga kabombo. 31 na katuig nga gina-celebrate ini sa bugos nga kalibutan. I'm sure ang Pilipinas, no, ara ginagaupod ng mga virtual sila iya nga mga nga mga ginapatigayon, mga kabombo, no, nga mga activities today. Philippine Standard Time na 1 minuto na nakalipas sa takna nga alas 3. May ara kita gabuya nga mga pila ka mga pahanumdom. Isigihon ko na lang ni kay manog end naman ko, no. Sige. By the way, alang-alang na ni kay medyo ang aton sining nga letter sender, no, malawig-lawig. Bagyan plasta lang kita diri nga mga balita, no. Mga kabombo, pikitigid ang aton siniiya nga panahon, no. Buwas na lang aton siniiya nga sulat sa sini nga hapon, mga kabombo, no. Sa nasiling ko na pwede ka mo kasulat, ha, angot sa kay nanay naton. Sa kabuhi ni nanay, ano siya nga klase sang ehemplo sa imo si kabuhi. Ano nga klase siya nga nanay, no? Bad or good, sa gihapon nanay naton sila. And we will be forever grateful, no? Mayo man sila nga iloyo kun hindi, no, may ara kita sang dapat ipasalamatan sa ila. Bangod sa ila, no, nagkabuhi kita diri sa kalibutan gani. For without our nanays, wala man kita diri together with our tatays, no? So advance happy Mother's Day this coming Sunday, mga kabombo, sa aton sininga mga Iloy, no? Tido alang-alang nagig ko, wala nagkita sang panahon, mga kabombo, no? Diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Ari na lang aning aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of 1 Corinthians chapter 13 verse 7. Nagasiling. Bears all things. Musilingon, we should bears all things. Believes all things. Hopes all things. And endures all things. Samtang ari kita diri sa kalibutan niya, magmangin mabakod kita kag makusog sa pagbaton, no? Sa mga pagtilaw sang kun ano man ang ginatan-ay sa aton sa ginatawag kabuhi diri sa kalibutan. Kay once in a lifetime na ni nga daan ang aton siniya ginhatag nga kabuhi sang Dios sa aton diri sa kalibutan nga nimo, no? Kung mapatay kita, wala na.
wala na sa maikaduha pa. No second chance at all. So kung ari kita din sa kalibutan, magmangin, mabakod kita. Kay sa prangkang suglanon ti, may araman kita dako-dako nga Diyos. Kung ano kadako sang aton sa problema sa tubangan sa Diyos, gamay-gamay lang na iyang mga problema. So itugyan naton sa ila. We should bear all things, believe all things, hope all things, and endure all things. Mga kabombo. 1 Corinthians chapter 13 verse 7. Ano gid ang nahimo sa Dios sa aton? Damo-damo na gid isa na dira ang hatag sa aton sa ikaduha nga kabuhi, tsansa. Pinaagi sa pagpadala sa iya sini nga bugto nga anak nga si Jesus, just to give us another life. Sa Psalm 126 verse 5 or verse 3 rather, the Lord has done great things for us. That is why we are so glad. No, kung isipon talang mga ginatag sa Diyos sa aton, there's no need for us to question Him about His love. Genuine kind of love na hindi pwede matupungan. Psalm 31:11, the plans of the Lord stand firm forever. The purposes of His heart through all generations. Isaiah 55:6 or 8-9. God's plans for you are bigger than your plans for yourself. Hindi naton pag itamit-tamihon ang plano sa kabuhi para sa aton, no? Kaya ini siya yayati, author of all, creator of all, the father of all. Without Him, we are not here, no? Without Him, we cannot do anything. We can do nothing. But with God, we can do everything. Mga kabombo. Katahom, no? God has something great in our future. Ara ina sa Isaiah. And He is always in control. God is saying, don't be afraid. I am still in control. Forever, God is faithful. Mga kabombo. Let us embrace that He is faithful and He is good all the time. God is good all the time, and all the time, God is good. Lagi kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Inisagyapo ninyo alagan sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio